nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang LPA o kon sang Intertropical Convergence Zone. Ang kasarangan tubtom makanay nga huyop sang hangin gikan sa namagatnan na sidlangan padulong sa namagatnan na nakatundan ang magaluntad naman sa Palawan kag Occidental Mindoro kag mayara man makanay tubtom mabulabas ko nga pagdapya sang balod. Ang kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa namagatnan na sidlangan palulong sa naglain nga direksyon ang magaluntad naman sa Visayas nga mayara man sang makanay nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa maximum temperature nga 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi. Philippine Standard Time, las 7:05. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number one with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Aksyon Balita Morning Edition.
Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginpasakahan sa Criminal Investigation and Detection Group Bacolod sang kaso ang apat ka mga opisyalis sa Barangay Felisa, siyudad sang Bacolod. May angot sa ginaligara anomalya sa tagtaganay sang Social Amelioration Program mga grant. Tatlo ka makasong ipasaka bato kay Barangay Kagawad Joji Agbas, Barangay Layasons nga santay Marisa Sinarillos, Sheila Hiponia kag Beverly Bayot. Suno kay CIDG Bacolod Officer in Charge Police Master Sergeant Ramiro Gocotano, ginpahayag sang tagreklamo, ginpapirma inisla sang SAP form, kag ginhambalan nga voluntaryo ihatag balik sa barangay ay 1,000 ka pesos sa 6,000 pesos nga ayuda nga mahimo sini nga mabaton. Nakibot na lamang ang tagreklamo kasang Abril 22, 2020, wala nang iyang ngalan sa master list sa mga makabaton sang ayuda. Kaso nga paglapas sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, kag Suman Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, kag sa Bayanihan Hit to Heal as One Act. Ang kasong ipasaka sa Office of the City Prosecutor sa Hall of Justice sa siyudad sang Bacolod. Wala sa minor record nga panibago nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas kahapon nga adlaw. Sa ginpagawa nga COVID-19 updates sa Department of Health Region 6, kahapon sa hapon nagapabilin nga 164 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Sa nasambit nga record, 44 ang aktibo nga kaso, 109 ang naka-recover kag 11 ang nagkalamatay. Naduga nga naman sa 3 ka recoveries ang Western Visayas. Lakip dire isa ka 36 anyos nga babayi, 32 anyos nga lalaki lunsay taga syudad sang Bacolod, kag isa ka 28 anyos nga lalaki nga isa ka repatriated OFW nga residente sang Lezo, Aklan. Preparado na ang Philippine Coast Guard para sa liwat nga pagbalik sang biyahe sa mga fast crafts karon nga adlaw Hunyo 20, gikan sa siyudad sa Bacolod padulong sa Iloilo, vice versa. Suno kay PCG Commander Johnson Benamin, iyan naging bisitahan ang Bredco Port area kag inchekyar ang kahandaan sa mga sakayan pandagat, lagip man ang mga port terminals. Duha pa ni Benamin, may ginpahamtang ng swabbing booth sa exit area sa Palangka Terminal para sa manigrante ng mga pauli alin sa Iloilo. Ginklaro man ni Benamin nga hindi na kailangan pa ang travel pass kag travel authority para makabiyahe ang mga pasahero sa baylo. Dapat ipakita lang o kung pwede lang mapakita sa ang mainis ang valid government ID, kag kung wala sang ID dapat magkuha sang certification gikan sa ila sini nga mga barangay. Nagpadangat sa reklamo isa ka negrense locally stranded individual o LSI nga taga-syudad sa Kabankalan sa ilang agyan nga proseso nga ginpahamtangan sa ilang quarantine facility sang syudad. Suno kay alias Toto, pag-abot nila sa syudad sang Bacolod, sakay sa Tugo Malasakit vessel gikan Manila. Sa Hunyo 18, gindala sila sa Mambucal Resort. Agod ipaidalom sa swab test o galing ginaligar nga ginakigan kag ginpaulanan pa sang pila ka mga personnel. Ginpalayag man ni alias Toto nga sa karon yara sila sa quarantine facility sa siyudad sang Kabankalan sa Balikaw Resort sa Barangay Orong kon sa diin. Himo lang sa trapal, wala sang electric fan, madamo sang lamok, wala sang ginhatag nga alcohol kag mainit ang lugar. Dugang pa ni Toto, limitado man ang pagkaon nga ginaserbe sa ila kag kun kaysa hindi sila mabusog. Pangabay ni Toto sa lokal nga panguluhan sang siyudad sang Kabankalan nga tagan sila sang pagtamod. Ang amon di nga ginadalakaan wala electric fan kag magtungtong mga 7 o'clock sang kaagawon, init na para sa amon. Kag wala electric fan, tapos malamok sa sir. Way kami butangan sang mga gamit naman, kay kung ang gamit, kay butang namon sa dalom, kay kung maginulan, mabasahin sang tubig sir, kay duta lang di mo. Kabahin sang pahayag ni alias Toto. Nagapangabay naman sa paghangop si Kabankalan City Mayor Pedro Zaico sa reklamo sa mga locally stranded individuals. Sinabi na ang ginpahamtang sa Balikaw Resort sa Barangay Urong sa siyudad sang Kabankalan. Suno kay Zaico, may kabudayan man sa ilang abahin bangod nagakakibot na lamang sila nga may tawag nga mabaton gikan sa probinsya nga mayara sila sang residente nga nag-abot kag kinahanglan nga sugaton. Suno kay Zaico, ila ginahimo ang tanan agud maging komportable ang mga LSIs kag nagatinguha nga mahatag ang ilang mga kinahanglanon. Sa karon nagapangita sang dugang nga pasilidad si Zaico, agud mahimo nga maseparar ang mga LSIs nga nagaabot gikan sa Manila, Cebu kag Iloilo bangod sa karon tungod sa kakulang sang pasilidad, ginatingob sila. Nagapangita man si Zaico sang covered court agud himuon nga dugang nga quarantine facility nga malayo sa mga pamalaya agud malikawan nga makulbaan kag magreklamo ang mga pumuluyo. Kuan lang
anay no, yung jutay lang anay nga pulo pasensya. Kapangayo kita pasensya. Inyo, kung namugin man na, no? Pero di natingwaan man na naton nga matagaan man yung pagsamod. Tanan-tanan, tiniki daw, actually, mga yan ni kadlang uri, manggani namon yun. Ang kabayan sa pahayag ni Mayor Pedro Zayco sa siyudad sang Kabankalan. Amat-amat na nga nagadutay ang mga OFWs nga nagapauli sa siyudad sa Bacolod base sa latest nga record ni Councilor Israel Salanga, ang chairman sa Aksyon team on returning OFWs sa Atro. Suno kay Salanga, pila ka mga OFWs nga stranded sa Metro Manila ang nagdesisyon na lamang nga hindi na magpauli sa Bacolod, labi na ang mga individual nga ginapabalik na sa trabaho sa ilang mga kompanya. Dugang pa ni Salanga, naglabot na sa masobra sa 600 ka mga OFWs ang nakapauli sa Bacolod sa diin 400 dire. Ang tigay na nga nakatapos sa ilang mandatory quarantine kag nakapauli na sa ilatag sa kamupuloyan samtang kapin sa 200 naman ang yara pa nagapabilin sa nagkalain nga mga quarantine facilities. Dako man ang pagpasalamat ni Salanga mangod hindi naman apektado ang iya komitiba sang panibag-ong regulasyon nga ginpapanaog sang gobyerno nasyonal. Naka-isolate na sa beach resort quarantine facility sa Barangay Bulwangan, Banwa sa Hinubaan ang isa ka 39 anyos nga instructor sa Philippine Coast Guard Training Center nga nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpasalig ni Mayor Ernesto Estrao nga wala sang dapat kabalakan ang mga residente sa ila Banwa bangod wala na nakalagaw kay nakasugilanon sa maramo nga tao ang pasyente. Dunga pa sang alkalde, ini nga pasyente ang naghalin sa Bohol kag kalakip sa 11 ka mga PCG personnel nga nag-abot sa Banwa. Nagalaom si Estrao nga magnegatibo ang pasyente sa repeat RT-PCR test, pati na ang iban pa nga mga ginkuhaan sang swab test. Ang PCG Training Center sa Hinubaan ang may kapin 1,200 ka mga organic members kag 849 ka mga trainers. Nag-abot las 12:30 kahapon sang Udto, Hunyo 19 sa Bacolod Silay Airport ang 137 ka manigrensa locally stranded individual kon LSI sa Linsa, Manila pagi sa PAL sweeper flight nga ginorganisa sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental. Tanan nga mga pasahero sang sweeper flights ang ginpaydalom sa swab test para sa COVID-19 RT-PCR test sa ila pag-abot sa airport antes tugutan nga makapauli sila Banwa o kun syudad. Una drigin pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga ginatinguan sang gobyerno probinsyal nga mapapauli ang tanan nga mga stranded LSIs, negrense OFWs kag returning residents. Ini agud matutukan ang mga tikang nga pagahimuon agud masiguro nga hindi na maglato ng COVID-19 sa probinsya sa tion nga magbalik ang commercial operations sang airport kag seaports. Ginapanugutan na karon ang pag-operate sa mga personal care services pareho sa mga massage parlors, sauna bath, sauna, facial care, waxing kag iban pa diri sa siyudad sang Bacolod. Sa idalom sang Executive Order number 43-A nga ginapaparaog ni Mayor Emilio Bing Leonardia, ginapahayag nga ang ining mga personal care services ang maka-operate na apang sa 50% lamang sa ilas nga kapasidad. Sa amuman nga executive order, ginpahayag nga dapat sundon na sa gyapon ang alas 10 sa gabi tubtob alas 4 sa aga nga curfew kag mag-observe sang minimum health standards. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Kag para naman sa complete management sang inyo nga liver detox, mag DTX 500 capsule sa kadadlaw. Kami ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini maribayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. DTX 500 ang mabakal o kung pwede i-deliver sa inyo pulian, pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangapibla, ang ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee. Balo ka mo ang Black Coffee, gili kadamo-damo sa mga benepisyo sa aton ikayong lawas. Kag amo na nga Dr. Alfred's Black Coffee ang aton ginarekomendar sa inyo
with no sugar, kag amula ni siyang black coffee nga may mangustin. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangustin, makabulig ni panubo sang risgo naton bala, nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubo sang risgo matapikan kita sang diabetes, nami pa ni siya sa aton nga tay, nagabulig pa sa aton weight loss, kag nagatinlo sa aton colon o kun tinae. No? So, black coffee, tilawin ninyo, ang aroma puwerte kahamot, kag kuan nga nimo mapanimo animong aroma sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar daw kanami gid ipangape. So Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar mabakal sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart kag iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. FDA may paandam sa pagtumar sang isa kasahi sang bulong. Samtang balik probinsya program, liwat nga pagatunan sang gobyerno ang iyasni nga mga protocols. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng kamot na rekomendado sa World Health Organization.
likaw pagid sa balatian, gina-rekomendar naman naton sa inyo ining Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 ang isa ni ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. But silingon, bulong gini siya. Amo na nga bisan ang aton nga mga medical doctors, rekomendado nila ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal naton tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sine. Available sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic. Libre din ang aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA Esteban Building sa may Dalan, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahanumdom sang Food and Drug Administration sa publiko ang magpaggamit sang bulong dexamethasone. Sunod sa FDA, ang dexamethasone ang isa ini ka prescription drug kag dapat gamiton lamang kung may istrikto nga supervision sa isa ka doktor. Duang pa sang FDA, may mga dexamethasone products nga rehistrado sa dexamethasone FDA. Apang suno sa ahensya, mabakal ini sa mga licensed establishments kag ibaligya lang ang among bulong kung may reseta. Ang pagbaligya sang hindi rehistrado nga dexamethasone sa isa ka individual nga wala sang reseta kung sa online ang ginadilian. Ang dexamethasone ay isa ni ka steroid drug nga ginahatag sang doktor base man sa medical condition sa isa ka pasyente. Ang sala nga paggamit sa ang posible magtuga sang adverse reactions. Nagapanawagan si Senator Amy Marcos sa Department of Information and Communications Technology o DICT nga padasigo ng paghimo sang tikang agod mapabasko nga internet speed sa pungsod kag himoon ini nga prioridad kang isang build program sang gobyerno. Suno kay Marcos, dapat mag-level up ang DICT bangod sa karon may 3.5 Mbps lang ang internet speed sa Pilipinas. Dugang pa sang senadora, importante ang pag-upgrade sa digital capacity sa Pilipinas. Gen-question pa sini kung ano ang natabo sa pagsulod sang third telco player bangod madugay na nga nagahulat ang publiko sa updates ng DICT angod sa ilang mga programa. Palayag pa ni Marcos ang pagpatigan sa gobyerno sa contact tracing, online education, e-commerce, e-jobs, kag pagtap na sang krimen ang magadepende sa ginatawag nga digital infrastructure. Nagpasarman sa Senate Bill 1598 kon Last Mile Broadband Internet Connection Act si Senator Lito Lapid nga tuyo o kun lapid nga tuyo na mando sa mga telecommunications companies nga magtukod sang broadband facilities sa mga nabukid kag malayo nga lugar sa Pilipinas. Sunod kay Lapid, dapat tanan nga Pilipino may access sa internet ilabi na sa new normal mode sa pungsod bangod sa COVID-19 pandemic. Doon pa ni Lapid ang online learning, telemedicine kag digital commerce ang pilalang sa mga solusyon nga gina-apply sa mga Pilipino para hindi na kinanglan magwa sa ilang mga balay kag mapabilin ang social distancing. Damlag lang, nag-trending sa social media ang picture sa pila ka mga manunudlo sa Davao de Oro nga nagatiner sa mga tent sa kilid sang highway agud makakuha lang sang internet signal para makatambong sa webinar nga ginapatigayon bilang preparasyon sa new normal education system. Ginaduso naman ni Senator Christopher Bongo ang Senate Bill No. 396 o kanang expanding the purposes and application of the Special Education Fund nga tuyo madugangan sa 1% ang pondo sa mga local government units para sa ilang mga programa may kangtanan sa edukasyon. Sudo kay Go, dapat mapalawig ang pagpatuman sa Special Education Fund para makabulig sa iban pa kinahanglanon sa sistema sa pampublikong edukasyon. Dugang pa kinahanglan sang pondo sa mga LGUs para ipatuman nga ang blended learning. Suno kay Go, tuyo man sa mga hagna nga magamit ang pondo sa pagpakaayo sa mga eskwelahan, pagbakal sa mga kinahanglan nga kagamitan, benepisyo sa mga manunudlo kag pagpatuman sang alternative learning system. Liwat naman tunan sang gobyerno ang protocol sa ginapatuman sa Balik Probinsya Program agud malikawan ang posible pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa mga probinsya bangod madamo ang nagapauli. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, gina-konsiderar karon sa gobyerno ang pag-require sa maluyag magpauli sa ilang mga probinsya nga magpaidalon sa RT-PCR testing. Sa nagligad nga semana, gin-suspender sa gobyerno nasyonal ang trip sa dalom sa Balik Probinsya Program. Madumduman nagumpisa ang nasambit nga programa sa tuong Mayo nga tuyo ma-decongest ang Metro Manila pagi sa pag-inganyo sa mga tao, ilabi na ang mga informal settlers nga magpauli sa ilang nga mga probinsya.
Liwat nga nag-file sang cyber libel complaint ang businessman nga si Wilfredo King bato kay Rappler CEO Maria Ressa. Apat ka bulan antes ginpamatbatan nga guilty sa una sini nga kaso. Sa reklamo nga gin-file ni King sa Makati Prosecutor's Office sa Pebrero 13, ginakusar ni King si Ressa nga sang cyber libel bangod sa post sini sa Twitter sa Pebrero 15 nagligad nga tuig duha ka adlaw matapos ini ginaresto bangod sa una nga kaso nga gin-file batok sa iya. Gin-tweet ni Ressa ang screenshots ng 2002 Philippine Star article kung sa diin naangot si King sa pagpatay sa isa ka anay Manila councilor. Sa mga article, ginaligar man nga si King ang imbulbado sa iban nga illegal nga aktibidad. Damlag lang ginpamatbatan nga guilty si Ressa kag ang author sa nga story nga mo ang anay Rappler researcher nga si Reynaldo Santos Jr. kag ginpamatbatan sang tubtob-anom ka tuig nga pagkapreso bangod sa republication sang 2012 story sa tuig 2014. Ginhangkat naman ni Aray Senator Antonio Trillanes IV ang Malacanang i-appoint si Vice President Leni Robredo bilang tagpamuno sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Sunod kay Trillanes kung luyag sa Malacanang nga ma-flatten ang curve, dapat nga i-appoint bilang chairman sa IATF si Robredo. Sa pihak nga bahin, ginpalayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nagabulig si Robredo sa kagulingon nga pamaagi kag hindi nakilangan pag i-appoint ang Vice Presidente sa IATF. Naibaluan, ginapamunuan ni Health Secretary Francisco Duque III ang IATF nga sa karon ginpaidalom sa investigasyon sang Ombudsman upod ang iba nga opisyal sang Department of Health. Ginbulgar ni Health Undersecretary Roger Tungan may 36 ka munisipalidad sa Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao ang wala sa mga doktor. Sa Senate hearing ginpalayag ni Tungan nga sa sa ila record tubtob Hunyo 2020, 38.46% sa 6th class municipalities ang wala sang doktor sa BARMM. Dugang pang sweldo nga ginatanyag ang isa sa rason kung nga wala sa mga doktor ang mamalayo nga kagtuman kapigado nga lugar diri sa Pilipinas. Ginbulgar naman ni Dr. Clemencia Dilag Bondok, nga National President sa Association of Municipal Health Officers in the Philippines, ang dapat nga sweldo sang rural doctors ang nagalambot sa 80,000 tugtog 90,000 ka pesos apang madamo pa sa karon sa nagabaton sang 50,000 pesos panubo kada bulan, depende kung diin sila munisipalidad na destino. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid inabot posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gana iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kon kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan nga colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa aton man nga may mga problema bala sa bukol-bukol nga natubo sa inyong lawas, cyst man kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi, basi magmalignant ina problema pa. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong alawas para hindi ka mo dali-dali matapikan sang bukol-bukol kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal naton sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-aksyon sa akon sa Alternative Medicine and Wellness Center, dinalan sa may dalan Hernais at tumalang sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sina yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Kag sa ato naman nga Balita International, naglambot na sa 8,733,753 ang kabugusan nga infected sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 sa bugos nga kalibutan. 98% sa infected ang may mild condition, samtang 2% naman ang yara sa serious o critical condition. Sa bugos nga kalibutan, 461,474 na ang nagkalamatay, kag 4,597,770 naman ang nakarecover. Ang Estados Unidos sa gihapon na may pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa di naglambot na sa 2,292,857 ang infected, 121,346 ang nagkalamatay, kag 935,898 naman ang recoveries. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, nagpaandam ang kompanya nga Smart sa mga peke nga Smart Pop-Up. Sunod sa Smart, ang mga peke nga pop-up ang nagapangayo sa jutay nga kantidad sa mga customers kabaylo sang smartphone nga premyo. Sunod sa Smart, wala sila sa amusin nga klase sang promo. Wala man nagapangayo sang kwarta ang Smart, kabaylo sa mga premyo ka mga giveaways. Kung may amusin nga klase sang insidente, ginpahig sa Smart, pwede ni-report gila yun sa hotline kung sa 888 gamit ang smart mobile phone o magpadala sang mensahe sa Smart official accounts sa facebook.com/smartcommunications kag sa twitter.com/livesmart. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy. Gani. Oh, gani. Si Angel Locsin wala Action Boy. Kay man, I don't know kung nakita mo man ang iya subong ga lapta nga pictures. Picture yan na doon kadapat ang box siya. Oo. Nag-chubby siya, no? Sana all. Kagapon nga man. Tambo ka naman, no need na sana all. Tingnan naman lang. Sama naman.
Abi ko, ikaw gusto pag magpara kay Ali Angel. ko, Pero apo yung actually, naganisin ko ni ko naman, fake. Ano man, di ba? Gani, abi ko man una. Actually, pagkita ko gapon. Galing kayo nakita ko, do ka legit nga photographer ang nag-picture action boy. okay. Photographer, gid ya. Kay, Kasi daw okay mo lang si Angel, gin-post siya, no? Why man siya problema? oh, wala man siya problema. Kasi Angel, gina-embrace niya kung anong ara sa iya, action boy. Kay si Angel, nagkato siya sa Mauban, Quezon. Kaya nag-shoot sila sang docu-reality show nga Iba Yan. Ama na. So, dito nakita siya, action boy, kag gin-post sa isa ka photographer ang iya na-capture kay Angel. Bisan ako doon na shoot mga gani. Kasi kasi na kay Yes, super wala. Kaduha na lang mag number 1 sa FHM Ang na managan sexiest. action boy, wala naman siya dapat pamatud-an. Kay kaduha na siya nag-FHM pa nga sexiest, Woman alive. Woman lang. Woman alive, gid ya. Nga may patel pag niya ginano aw. Sexy. Yeah, sexiest patel. Oo. Pero in fairness, action boy, nagbasa ko ng mga comments. Wala ko may nabasa nga mga bash or what. Oo. May nagambal pa yung amon ako no, gaglow siya ko no. Tapos may gambal bi nga base ko na sa iya ng medicine bala nga ginatake action boy. May siya kabulong. Para sa kaya hindi siya pwede sa mga heavy nga ano. Nang para sa problema na sa likod. Kabalo ka naman di ba nga wala to na din iya Darna kay tungod sa iya problema na sa iya nga likod. Kung yung ding Darna nga amo nang lawas siya, pwede. Hindi ko pwede. Pwede, chubby Darna. Pwede lang na i-say mo. Ako hindi pwede. Sige, depende na say mo. So, man action boy. Kabalo ka sa Angel, na-capture yung gini mga hearts ng Pinoy. Kaysa iya wala pagbulig to sa especially sa may pandemic, di ba? Nag-raise siya fund, action boy, para makatukod sang Unit 10, ito bala? Unit 10, We Stand PH. Kag subo action boy, actually, mayroon naman siya gin-launch nga Shop and Share. Amo naman action boy, ang nag-raise naman siya fund para sa mga Pinoy bala nga gusto mag-test sang kining COVID-19 test bala. Nakaamo na siya. Amo nang gina-raise niya subong nga fun. Anong smile mo? Igaulat ko no sa... Ha? Igaulat ko no sa akon to sa... Sa amon is panok ko eh. Sino gaulat si mo? Mga... Ano na, manugsukot o manugpahulam? Sige lang. Tingnan mo na action boy. Actually, super beautiful. Gigyapon si Angel. Hindi mo man sa iya nga face. Correct. Lantaw, kay hindi man na forever. Mamo na siya. Lantaw, kay kung conscious na siya. Mabalik na action boy. On the man nyo lang mag-sexy si Angel. On the man, gidya. Sige, balita sa sports. Kamasaan sa Pilipinas ang Indonesia sa unang adlaw sang FIBA Esport Open 2020. Naka-score sang 56 against 29 sa unang hampang ang Gilas sa ikaduhang hampang kag mas nagtaas pang puntos sa 64-30. Ginpahayag ni Philip Izo Alcaraz sa Herrero sang Gilas ngalin sa panugod nangin agresibo na sila. Ginatatapuan ang Team Pilipinas na day Aljon Cruzan, Real Pulog Jr., Castor Galas, Clark Banzon, David John Tinaho, kag Rocky Branya. Ginihimo ang FIBA ang mga esport basketball para hindi madulaan sang gana ang mga fans matapos sa ginpaundat ang mga hampang humalin pa sa itong Marso bangod sa coronavirus pandemic. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ato ng mga ka-action. Happy Saturday! Ay, Saturday subong late. Yes! Supposedly, wala. wala ko subong action boy. Ikaw? Oo, kay day off ko ba? Galing kayo tungkol sa imong... In demand? Hindi mo. Charot lang. So, kaya nag-leave si action due to insistent public demand. Amo na? Kala, isang hindi mo. Doon tinapay. Doon hindi mo. Pagka mga alcohol, mga face mask. So, amo na siya. Ngayon, pag sila nga insistent public demand, si action ko lang doon. Wala. Actually, kay nag-leave si Action Ann. Kay nag-relax siya na. So, si Action Eden? Ang patrol. Yes. So, arada sa galibot-libot Yeti. Galibot-libot si Action Eden. Basta yung mga panghatag, siya dugay-dugay sa kung ano yung panghatag. Panghatag. Why panghatag? Mag-abang. So, sa aton nga balita special sa mga Action Boy, aton pag-istoryan kung paano malikawan ining kalyo o kung ang gutang. May gutang ka, wala? Wala. So proud of Kalyo la? Away man gani. Wow! Wala ka siya kalyo. Ikaw na kita hamis, Hindi man. Daw wala man sa buta. Daw ay man. So, wala man. Ano na ganing gutang gani?
Ang slice na. Ano ka crack ba na? Slice. Ano na tinapay? Sa dagat Slice crack bread. na siya, Action Boy. Hindi lang na siya sa tiil, Action Boy, ha? Sa kamot may ara man. Sa kamot may ara man na. Ang kalyo sa tiil, sa kamot may ara man. May ara man. Luwa sa kalyo, ano ganin? Ano Kibol, amo na siya, ang kalyo. Kibol, kalyo. Kibol, Okay. So, kibol, kalyo. So, ari mga tips na Action Boy, kung paano. Kaya, ari Action Boy, gina-protect mo man imo skin mo. Diba? Kaya hindi man namin. Kaya kung giri-giri, ano tawag sa hambang mo gina? Gutang, bitak-bitak. Bitak-bitak. Dahil mo, gasudlan na siya sang mga... Germ, mga... Kung sabi sa'yo, dili ingo nato. Ano? Mga dili ingo nato ba? Mga di dapat. Gasudlan siya. Siya. So, una Action Boy, magsuksok kita ko na dapat sang shoes or sapatos dira nga wala nagakaipit ang aton nga tiils. Kumbaga tsaktuhan lang gid sa imo. Hindi halog. Hindi gutok. Hindi man gutok. Namo na siya Action Boy. Halog sa jutay pero kung gutok saya da kagid matubuan. Dra kagid matubuan. So isa sa mga tips kay base bala ang imo. Kag imo nga swelas na bala. Brand. Wala man. Wala man. Basi kung may brand bala kay... Kung ginbayiran ta nila, ti may brand. Pero nga, tayo sa aton sang fee, no? Pero kay wala sang fee, so wala sang brand. So, generic. Generic, dobolong eh. So, man Action Boy, dapat magsuksok kita gali. Kung gusto tamalikon, so may mga gutang bala or may mga kibol. Kibol, gidya. Kalyo lang bigamiton ta. Kalyo. Kibol sa buli. Ay na? Oo. Nga may kibol ka sa buli, Wala man. Basta ikaw, wala. Sa pagpungko na, gura sa pungko. Taman mo ikaw, pero may ka pala pungko. Hoy, agatindo. So, mga Action Boy, magamit kita gali isang hindi halog, hindi taman kahalog, hindi man taman kagutok. Tsaktuhan lang gid. Kung size 7 ka lang, size 7 lang gid. Kaga malo ka nga the best ko nung time nga magbakal ka sa sapatos parang magtakos ka bala. Afternoon ko no. Nga how? Kaya na ko nung nablang ng tail mo nakuha na bala sa nagamit mo nang nakalakat ka na, nakaamo ka nini na. Oo, correct man no. Do kag-agree man ko da. Kung agabi basi do naka-rest gid imo tail. Naka-rest imo tail. Hindi maka-spread. Very good. Correct Action Boy. Damo na siya daw. Nabalang daw nakuha ng tail mo daw na kung sa kanta nagamit mo daw lang tail mo. Di ko mabahal kaya sang bayo iya. Ano nami? Noon man. Butguro Feeling ko breakfast ka nagbaka sang bayo. Feeling ko breakfast ka gid nagbakal. Hindi wala may ka-spread pa. Kaya balo ka kung magsukso pa yun sa bigad lagko pagid kami mo. Very nice. Sama na siya. So sa sapatos gali amo na gali Oo, amo na sapon kay parang ang tail mo. Dug agree man ko da kay tod makalakat-lakat kanay mo kay kung aga pa to, di pa mayo kalakat ka. Labi na kung may salakyan kapag no? Na kaya alam mo pagsuksok mo ng ano bago ko rin kung nagutok na siya okay go man pagsuksok mo. Yes, correct. And then next Action Boy para naman sa mga sakamot bala. Nga may mga may mga keyboard or may mga kalyo dira. Magsuksok kili isang gloves. Pwede man siya Action Boy suksok ka sang gloves. Amo na slim dila kung wala ka kuno keyboard kuno katamaran sa imo. Hindi mo na. Di man muna. Meron gid ibanda hindi sila gusto yung magka-keyboard. Nga ginandaman nila Yeti, correct. And then next Action Boy, ihulo mo kuno ang imo kamot kag tiil sa alabaab nga tubig. Dugan? Pwede. Depende si mo. Depende si mo, Action Boy. The decision is yours. So, lagi na siyang problema. Imagine mo. Go muna. Hindi ka kinakagiyo. Kung gusto mo yung makaobra, payayin mo kamot. Pwede kita. So, tila na ihuluman sang? Huluman sang alabaab nga tubig. Naman na siya. Okay. Kaya nagapahumok ni siya kuno sang skin. Or sang kalyo ni mga perte katig-atiga. Tapos, Action Boy, after mo sang hulom, magamit ka sang sang panglugod. It's either bato or tela. That's where your business comes in. Of course. Di naman nagsulod ang Lugod Enterprises. Yes, Lugod Enterprises. Dorel. Boy and Dorel, hindi lang Lugod Enterprises. Ganyan kayo wala tayong pabalo na maligyan. Kaya kasi ang mga... Huwag kang kabalo kami partnership na nagali. Huwag mo kumindang balat. Yeti. Ginkuanta lang kada tis para may amot ka. So, na siya, Action Boy. Kaya alam ko, pero may kagapabaybay. Awo. Ngaman. Actually, gina-test kong mga lugod sa mga baybay. Sari nga mga baybay. Gin-check ko da ang lugod. Sa naliga, kita naman ka, to ka man to sa kundi ito nga bukid-bukid. Oo. Kaya gin-try ko man to ang ilabato to kung dami man siya nga pang depende na siya sa skin type mo, Action Boy mong. Diba? Labi na kung medyo damol-damol lang yung mga recommended ko gid ang
Lugod sa bread ko portalin, charot. So, amo na siya. And then, di gamitan mo, Action Boy, sang lugod or sang tela, kaya meron ibang sensitive ang ilang skin man mo. Tapos, Action Boy, pero hindi na siya gali ko rekomendado sa mga may diabetes. Ay, kaya mapilas ka. Oo. Hindi siya Posible recommended. mapilas ka kag hindi mag-ayo, dugay mag-ayo. Dugay mag-ayo. Oo, And then, last Action Boy, magamit sang moisturizer para sa tiil. Kaya actually sa una, may aram ako namong anong gutang gidya. Kaya si ko to gatiniil ko sa mga init na naman nagalakat sa una tamaran. Alain man nagali ang lanag, no? Alain man yung lanag, Action Boy. Alain na nga story ang lanag. Ang gutang niya usually sa tikod Oo, naman na da. Di sa tikod. Kwansa daw, crack blang imo nga panit na. Correct. Na siya, So, kung crack sa basing iba-ibang ganito daw, pwede mo imual kan siya. Araw man pwede mo imual. Tamo bla daw, pwede mo sudlan ko. Damol, Kuwin. So, mo na iban ka pa foot spa. Pero ako doon, wala ako pa foot spa. Foot scrub. Foot scrub. Wala na ako gapa mo na ako. Kay do kanipis dan sa ako niya hindi mo nakadambo lang ako diya nga keyboard sa sa tiil. Imo guro buta. Pwede si check mo karon kay open na bala. Di ba? 50% lang. Galing sa capacity. Okay na, pwede ka na kapamasahe, pwede ka na makapa-wax. Ay mo bala, pa-wax naman ako kasi pila na nakabulaw. Wow! Baka kuya DIY. Ang wax diri. Ay, wala ko ga-wax ako niya. Nakitawag sini? Bigote. Bigote, Okay, basi magdamol ko, no? Actually, kadto ko sa mga waxing salon, gambas, mami mo bala nga, mami mo bigote? Ay, hindi lang. Kaya basi bala. Magdamol. Basi bala basi ma-lockdown ta bala, di ba? Basi lakad lang, masalang ka doon si Mayor Bing ka. Damol. Damol pasang sa kay Mayor. Ang bigote mo. Alakaw. Labot, pwede ko na video, alakalay. Masya ngayon ka man. I-try mo pa sa face app ay mo tsura kung Ay, hindi ko kaya ako na Action Boy, nagapang sa yung mga data privacy. Ay na? Kung naman ako nang butla, kung tuod, gid man na. Kung na, may lang wala, ko na nag-try Action Boy. Umana nga, pagidbi, pagid niya nga. Pagid yung i-prove. Pagid i-prove. You're beautiful as you are. True. Thank you. Small thing. Sige. So mo na, likawan na, parang ining mga kibol kag mga gutang, kibol, kalyo. Kung ano pa da. Ang lanag, lain naman na iya. Lain naman nga pagbulong ang lanag. Lain naman nga pagbulong. Sige. Good morning, anay, sa akong primo, dira kay Ben Duran, mayang aga. Thank you for listening. Kag happy birthday, gali sa akong maninay, subong. Ang adlaw, June 20, maninay, Bingbing La Chica. Pila na si maninay man? May nag-send wala sa akon sa imo nga beautiful. Kita mo? Gusto mo ipakita ko sa mga ka-action ta? Secret, hindi mo malalaman kung sino. Happy birthday, maninay Bingbing La Chica. Corazon Sabidulas, kag Rosita Seva, sa mga noy, pura barangay mga noy, bala sa La Castellana. La Castellana na. Damo kita na mga listeners. Yes, mayong aga. Lugar ni siya ni Mayor Maymay. Oo, ilagi ni nga barangay. Ilagi ni Mayor. Si Migo ko da, former mayor bala boarding ni Cor. Good morning. Dira kay Nining ni Cor. Ay, kapila na ko gali malipat. Kundi kay pirmi ako nusok mata niya. Nya wala mo gid ko ginagreet da. Ikaw yung greet ka niya. Isa man lang to. Ay, daw. Daw gid. Sige, Richard Esmeralda. Dira sa magagadto ka ni sa Isabela. May aran na sa Bangga Mayor bla. May pitsahan na da kadto kada. Tila ka to boss. Kadto ka lang to. Boss na dayon, no? Pwede ra na? Pwede sige. Kapit ka lang to, Bangga Mayor. Bangga Mayor. Bangga Mayor. Lapit ka sa plaza? Lapit na siya. Sige. Basta pitsahan da, kanto ka da, ang itaon mo si Richard Esmeralda, nato na ko si Aksyon Dorel. Di kung wala siya, Bi. Pangitaon mo gid siya ako din ang balay. Doon sa ilang balay. Alay. No? Jean and Arlene Buero, kumpare ko kag kumari. Good morning. Okay. Sige, Action Boy. Good morning man sa aton mga ka-action. Nagapamati subang sa aton Facebook Live. Kay Jessaville Kangke, mayong aga. Kay Glenn Tiana. Kay Terol Jean Marie, May Saison, Mers Buhay, Dang Prenala. Kay Bia Jonathan, mayong aga. Jocelyn Olak, May Saison. Mike John Seva. Kay George Liwat. Kay Miss Heaven Heaven. Kay Dennis Richard Tibor Roma. Ginagreet niya ko no ang action team sa Ilabalay, si Zane, si Zera, kag si Zian from San Enrique. Kay Roger Gekaro,
Hecaro, kay Marisa Ganal, John Corro Seva, kay Danilo Saho, Richard Esmeralda, mo ni siya? Sa Bangga Mayor. Kay Naresa Elare, kay Jonathan Espares, Lito Dayap, Mario Lunes, Rafi Rosadia, Jimmy Amelia, Nalds Legarde, si Sintos Rose, Inonoy Tajones, si Joe Elosorio, William June Balenario, Franzen Abarientos, Rayjan Villalun, si Nemya Iyawan. Ambot namian siya ko sang bayo. Ambot kasi no akon or imo. Imo guro Imo ni guro kay do ka ano da simo, do ka hugot nga pagtuo gid niya. Ay imo. Pa-fitting kay do sa Action Boy. Ay hindi mo lang nga balalet ato nga ako ipakita. Good morning kay Riza Lunan, kay Fatima Hinog. Kay Melchor Rombines, kay MJ Nakayama, kay Linlin Parlan, Jocelyn Tiangson, Solping, Trixie Buseo, kay May Kindo. Okay, wala ito kita sang time! May isang pagka-tip pa nga ito nga listener. Kung magbakal ka ba sa sapatos, ang imo kung left-handed ka o kung wala ka be, mas dako na kung gamay ang imo tuo ng tiil. Tapos kung right-handed ka, imo nga wala nga tiil, mas dako na gamay. So daan mo na magtakos. Sa imo so kung right-handed ka, tuo ka be, ang so wala magtakos ka, wala nga tiil ko no. No tip yaman na. I think basic insakto man na kiti. Yaman na yung tip mo. I-try ta. So kung walis ka, wala. Ang tuo mo nga tiil mas dako na gamay. So na. Kaya masibla ko na sa wala ka nga tiil kag magutok siya. Okay. Sige, thank you gid sa aton to nga ka-action nga nagatag sa aton tips. At least, di ba? Sa kay wala mo siya mag-greet out. Si Dinto man. Dinto man. Si Garth Kaknio. Wala ko nabasa sa upper, nagurudampi. Sa babaw, nagurudampi. Hindi sa dalom. Galing. Si Garth Kaknio. Kay Rochelle Evangelista, Action Boy. Kay Ken Roxy Segovia, mayong aga. Nene Aquino, mayong aga. Dila sa Taguig City. Sige. Cecilia Alvarez, good morning. Teresa Linaha Cayaw. Remia Garcia. May Cautivardo Henyo. Josephine Civil. Kay Totong Hirona, good morning man. Sige. Piloha. Good morning, Mag-Action Boy, kay Jagger Balawbaw Recta. Nagapamati siya. Okay. Birthday maglisang ako ni sa ka Podso now. Sino? Vivian Lama Cortez Lamason. Happy birthday man kay Vivian. Torko Jong ko baka ako no doble medyas siya. Ay nano si Turks. Paway lang yan ay Turks. Giso bakal sa halog tapos dublyo niya medyas siya. Mo na. Para nga mag-insakto lang. Fairness. Kaalam bila kay Turks. Para nga hasta magdako siya. Amo man nagyapon. Hasta magdako siya. Wag siya nagdako ya. Yeah, bakal ko ni para nga hasta magdako til ko. Ya amo man nagyapon og kinang gyapon. So dublyo ko lang medyas ko. Pag amatamat dako til ko. Sok-sok igo man sa gyapon. Ala kaalam. Very wise. Ay sinito ko pa. Happy birthday sa tanan nga may birthday Action Boy. Sige. Happy weekend everyone. Yes, happy weekend. Sige, standby. Advance happy Father's Day. Sa buwas. Actually, boss ara ko ya. Ikaw wala kayo boss sa newscast. Ano ko buwas? So, pro ara ko buwas sa programa. Alas 9 ka pa. Sige. Ikaw na bala sa ako na. Yes. Baklanta karon ano binasuy. Kabalo ka rin nga Father's Day. Sure, baklanta sa pa-fitting pag nga ba. Mas fit pag kung hindi ganun si... Masugot pag ida. Ato, nangin ang balanta to sir, again promise na ba sa mga listeners na ito bala? Nga, ang paputi sa ilo ko, kundi may harap itong mga tips sa ito. Ay, may mahatag ko na sa imo tuition sa imo nga klase everyday. Ay. May ma-sponsor sa imo tuition fee. Sige. Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline. O Pod-Action Art tayo po. Ang inyo naman din ng News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!